Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Action Radio Philippine Standard Time, 1:39. Kumusta naman mga pinalanggan ito nga mga tagpalamati mayong hapon sa inyo tanan? Inyo kubos nga lagad si Tita Wilma upod naman ninyo sa sininga hapon sa This Is My Life, Miyerkules nga edisyon. Enero 20 na, tuwig 2021 ged. Nakapaniyagan namang kot lang si Tawa kung anong idrang inyo ginsaluhan sa inyo sini ano ganina latak kalan sa inyo mga lamesa, ha? Pero kay dumanay-yanaya kado kay nami sa inyo mga yuhong tungod medyo maayad-ayad gawa ang aton sa ni panahon bisan medyo nagayambi-yambi pero makakalit-kalit kit sa kainit nga aton sa ni mabatyagan. So go lamang kita sa sininga hapon kag syempre man nga aton pagpangamusta sa kutob sa aton malabutan sa pagpangalagad sa siniiya nga hapon, especially nga itong dala mga senior citizen na palangga na yan ito yung mga senior citizen mo. Kamusta nga daw ako rin? Ano masakit ang tuhod? O gaalay ang hawak ba? O matugnaw abi ang panahon. Nan. Amo nang siling naton, hinay-hinay man kamo sa inyo, dara mga ginakaon. Ha? Okay, dara lang kamo. Tungudop na kita ni Tita Wilma. Tub-tub-tak na alas 3 sa inyo iya mga radyo. Na? Sa inyo mga radyo, tub-tub-tak na alas 3, 684 kilohertz. Kag sa mga nag-aupod naman dara sa FB Live, no, via Action Radio Facebook page. Yes, kamusta lang dara sa inyo? Pwede man kamo dira maka-type sa atong chat room sa inyo mga greetings kag mga reaction sa atong sa ni ma-share sa inyo karon nga hapon. Siyempre sa mga siling tawe may ara data pero hindi kaya sa FB Live pero ari kami sa amon mga radyo. Pwede gihapon kamo makapadala sa inyong sini mga greetings. Yes, pagi sa atong sa ni text hotline, type nyo lang kag isend sa 0963-757-0874. Again, itong text hotline, 0963-757-0874. Kag magluwas man si Tita Wilma, no, magluwas sa aton FB Live, sa Action Radio Facebook page, ara man ang amon sa ni website, pwede ka mo dira makabisita sa diin inyo makita ang mga natipon nga mga balita sang Action Radio Bacolod 24/7.
Log in lang kamo sa www.actionradiobacolod.com.ph kag pwede man kita maka-updanay sa YouTube. Search nyo lang Action Radio Bacolod. Okay na Tita We, alauna 42 sa Action Radio Philippine Standard Time. Sa mga madulong kag ma-share naman ni Tita Wilma sa inyo, makitag man kita dugay-dugay sang updates nga atong sa ni panahon. Halin sa atong Weather Bureau ang pag-asa kag pilaman ka mga nagakatabo sa palibot sa atong sa nipungsod. Sa gihapon, padayon ang ginapaghatubang naton nga pandemic ang COVID-19. Ara naman si Tita We. Yes, ari naman si Tita Wilma. Magakulit sa inyo sa paghalong. Kag pahinumdom. Inyo face mask, face shield, kag kung magwa ano gani, ay i-observe ganang physical distancing. Ang inyo dira protection sa inyo mga kamot, no? Alcohol, kinahanglan ginaton ina. Go lang kita, padayon lang gihapon kita mga anak. Ina para sa aton man protection, kag sa aton safety. Ha? Yes, kag sulat man nga talupang donaton sa sininga hapon via messenger, no? Halin sa isa ka asawa nga ba no nagaproblema sa ilaman sitwasyon sa pagpangabuhi upod sang iyabana. Kag ang pagsinalayo sa sulod sang balay nga daw kabudlay gid amo na siling naton basta gani nagalumon ina ba lang may upod kamo sa isa lamang kabubong kabudlay magulag di ba? Yes. Tanawon ta kon makarelate kamo or makahatag kamo man sang inyo sa mga opinion sa basahon naton iya nga sulat sa sini nga hapon. Aton man FYI segment, pilaman ka mga informasyon ang ma-share naton para ini sa mga kauturan naton nga mga diabetic. When we say diabetic, ang mga utod naton nga may mataas ang blood sugar. Kinanglan mabalaan man naton ang mga maayo kag hindi maayo nga mga pagkaon para sa inyo. Although nga ara kabalo na kamo, pero nami kin nga gina-remind kamo kag ginapitik kamo kung kisa, di ba? Yes. Okay, Tita Wilma, kag bantayan man ang isa ang aton sa nitag sa zodiac sign para man sa aton tag sa horoscope. Katuan na nato ng update sa dalagan sa aton sa ni panahon. Sunuman sa update sa pag-asa ti mga pag-ulan-ulan, ginasaligan, kag gina-experiensya man sa nagkalain-lain nga bahin sa aton pungsod karon nga adlaw ina tungod man sa LPA or low pressure area. Malapit iya sa probinsya sang Romblon. Sa mga kauturan naton dira sa Romblon sa malabutan sang aton pagpangalagad mayong hapon sa inyo, dira sa San Fernando kag sa Kahidyukan nga nagapadala man diri sang mensahe nila sa aton. Extra careful naman kamo dira. Basi man sa weather bulletin sang pag-asa, nasiplatan ang low pressure area sa 20 kilometro sidlangan sang Romblon. Kag makaapekto naman sa eastern section sa Central Luzon, amo ang tail end sang frontal system. Kag mabatyagan man ang northeast monsoon kung amihan sa bahin sang northern Luzon. Pero ang mga probinsya naman sang Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, subuman sa Catanduanes, sa Metro Manila, kag nabiling nga bahin sang Luzon, magalumon ang ila dito kalangitan, may mga laptang-laptang man nga mga pag-ulan, pagpanagub, kag pagpangilat, inadulot man sang low pressure area, kag sang tail end sang frontal system. Ang sa bahin naman sa Central kag Eastern Visayas, Northern Mindanao kag Caraga, nag-experiensya man sila sang magalumon nga kalangitan, may mga lapta-lapta man nga mga pag-ulan, pagpanagub kag pagpangilat ina naman dulot sang LPA or low pressure area. Kagang nabilin nga bahin sang pungsod, dala na din ang Visayas, dala na kita diri sa Western Visayas, magalumon, may pagulugal tubtub magalumon man nga kalangitan nga may panalagsa nga pagtupas ang ulan. Ina tungod naman sa localized thunderstorms. Sa ato naman mabatyagan nga temperatura karon nga adlaw diri sa dakban wasang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Yes, 25 to 30 degrees Celsius. Amo
amo na nga ang aton mga agi na share sa inyo nga mga informasyon nagmakabulig man pahagan-hagan kag makabulong sang aton mabatyagan nga katugnaw sa karon na di ba ginatag man aton kahapon kung anong nami kaunon sa matugnaw iya nga panahon. But anyway, si Haring Adlaw nagbutlag alas 6:25 kainas ang aga kag liwat nga magatunod karon sa hapon alas 5:49. Kagtuan naton ang pilaman naton ka mga updates tungod sining COVID-19 ti kadamo sa mga pagbag-o di bala? Hindi na ta maka shake hands, hindi na kita maka beso-beso, hindi na kita maka kiss bilang greeting sa aton mga palangga or sa mga close sa aton, di ba? Bisan shake hands. Although nga namuno naman naton ini, namuno na ni siya naton ang panibago, iya nga pagtamyaw sa itong sa mga kakilala, sa itong sa mga palangga sa kabuhi. Pero gintalakay Manila ini iya sa House of Representative o kun sa Kongreso. Pero abi ninyo, mga palangga naton ng mga tagpalamati, ginaprubahan na. Ginaprubahan na sa ikatatlo kag final reading na sa Kongreso ining ginduso iyang hagna na tungod sa pagpatuman sang no-touch gesture. Wala gid tanduganay. Kami nakita tagani no touch tuod pero may ada pang fist to fist amo na lang gid na. May ada pa gani shoulder to shoulder na may nakita ako sina pero subong no touch gesture gid ya, no? Ina para man malikawan ang physical contact samtang sa gihapon adang pandemic sa COVID-19. Ha? So, sa kadamuon nga 212 affirmative votes sa nagasuporta, nagboto 212, isa ang hindi ya conforme, negative siya, no? Isang negative kag isa man ang nag-abstain or abstention, na aprubahan isang aton kamara ang House Bill 8149 o kung ining bill nga Bating Pilipino para sa Kalusugan Act. Sa diin ang author sina amo iya ang representative from Marikina City nga si Bayani Fernando. Ti sa bag-o naman nga pagtamyawanay nga aton sa himuon, ang matabo is amo niho. Ang tuoy naton nga kamot, di ba? Ang tuoy naton nga kamot ibutang naton sa nagahumlad nga ibutang naton sa aton sinidughan, kadungan sang aton pagduko, samtang ang aton mga mata nagapiyong o kung nagatulok sa idalom. Di ba? Nakita na naton kagita mismo amo nang aton ginahimo man kay ti galikaw man kita sa tanduganay promise nami nga i-practice naton hasta nga ma-develop naton mamintinar kag maugalian naton ina adlaw-adlaw. So ang ina iya nga bill dapat himuon sang mga Pilipino kag sang tanan nga ari diri iya nagapuyo sa Pilipinas. Pero ti pamangkot ko, okay man na sa inyo. Kung si Tita Wilma ang pamangkoton nyo, okay man na kay Tita We. Pero abi ninyo sa idalom sa mga hagna, ang tanan nga ahensya sang gobyerno, may mandate. May mandate sila sa paghatag kag pagpalaptas sang impormasyon na tungod sining no-touch gesture. Samtang padayon nga patigayon ang kaangay sining bag-o nga pamaagi sa pagpanamyaw. Labi na kung magsinugo at tanay bala, ay, salamat na kinit-anay kita. Baw, hidlaw-hidlaw, gid ko sa imo, di ba? Baw, hindi ko kisa mapunggan, may ara, gid nga mahal na. Kisa, idog mong imo na lang abaga, para amo hindi man sila nga delikada or delikado ikaw, pero ang paghalong, hindi lang para sa imo kaugalingon, kundi para man sa mga tao nga imo masugata kag imo masumalang. Okay. So, angot man sina, antes man kita maghatag sang isa naton ka-update, ari ang nahanungod sa dalagan sang COVID-19 diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Te ang record naton sa karon sa City Health Office, ang dakbanwas ang Bacolod may 13 mga anak ha, may 13
kabag-o nga mga kaso sa COVID-19. Sa karon, diri sa Bacolod may ara na kita nga record nga 5,685. Sa probinsya naman sa Negros Occidental, may ara kita 504,104 ka mga kaso sa COVID-19. Pero sa 504,084 nga ina ang mga naka-recover kung mga nag-alalayo, nagalabot naman sa 466,249. Pasalamat kita sina. Kag sa kabugusan sa Western Visayas, ang panibago nga kaso sa COVID-19, 48. 48, kag ang active, 779 ang active cases ng COVID-19 out of 22,388 nga records sini. Pero ang kadamuon sa nagkalamatay na dugangan isa, so sa records ng Western Visayas, may ara na 688. Okay? Kag base naman sa records ng Department of Health sa pungsod Pilipinas, Tita We, pila ng record naton sa bilog nga pungsod, nagalabot ng kaso sa 504,084. Oh, yes, 504,084. Bilog nga Pilipinas na naiyala, Tita We, sa lagid kakaron. Kag ang naka-recover dira is 466,249. Correction, ito niya sa probinsya na mislook ko lang, no? Kasi hala, amo na nakadamo. Sorry, ang sa probinsya sang Negros Occidental may 15 nga nagdugang, ang record is 6,534, ha? Kag base naman sa records ng World Health Organization, ang records ng coronavirus ara na sa 96,624,404. Ang nagkalamatay sobre na sa 2 ka milyon. 2,064,672. So, ina ang aton sa ni update sa coronavirus. Halin diri sa Dakbanwa sang Bacolod, probinsya, sa rehiyon sa Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas, kag bugos man nga kalibutan. Kag gusto ko maninitan dugon bala ang nahanungod sa nagakatabo sa karon sa University of the Philippines na may tapos man kung tan-awin naton after after 31 years ginutod na sang DND. Ining DND amo ining Department of National Defense. Ang kasugtanan sini sa University of the Philippines sukun UP nga nagadumili iya sa pagsulod sa mga soldado kag pulis sa mga campus nga kagwa ko inaiya kun wala sila coordination sa mga opisyal sang university. So hindi sila makasulod kung wala iya coordination sa mga opisyal sang university. Tigin utod na sang DND kay nga base sa sulat ni DND Secretary Delphine Lorenzana kay UP President Danilo Concepcion, iyagin pabutyag nga ang desisyon bangod man sa mga nabato nila nga report nga may ara suno sa report nga mga komunista nga nagapang-inganyo sa mga estudyante nga mag-upod sini sa ila. Na amo nang nabaton nga report ni Lorenzana. Kagang hambal pagi ni Lorenzana, sila mismo nakahibalo nga padayon ang recruitment sa sulod sang UP campuses sang CPP-NPA. Nga sa diin ining CPP-NPA suno sa iya gindeklarar nga terrorist organization sang United States, sang European Union, United Kingdom, Australia, Canada, kag New Zealand. Kagindugang pagida sa aton DND Secretary niya nga hindi na iya suno sa iya academic freedom ang ginahimo sang mga militante nga organisasyon. Sa mga militante nga mga estudyante sa UP kung nga ginagamit na nila ini bilang pang-inganyo nga mag-upod iya
sa komunista. Kinahanglan suno sa iya isakripisyo. Hambal gid ni Lorenzana, kinahanglan isakripisyo gid ang masobra 3 ka dekada nga kasugtanan para nga ma-save ang mga estudyante sa ginakabig iya kaaway sang gobyerno. Ti isa ina suno sa iya ka upang o kung problema no ang mga kasugtanan para nga makahatag man seguridad kag safety sa mga estudyante sang UP. Hambal pagid ni Lorenzana nga ang UP ang nangin isa ka safe haven para sa mga rebuilding nga komunista nga ginaaligar nagapang-recruit sa mga estudyante na sang Premier State University. Kag so naman sa yati hindi man madingot, hindi man naton mapawalaan na kang pagdakop sa mga UP students nga kumpirmado iya nga miyembro sang PNPA kag may ara man gani suno sa iya nga mga UP students nga nagaupod sa NPA sa din ang iban sa ila ang nagakapatay iya sa military operations. Kaya nga mga kasugtanan ginlonsar kabaluman kita no kay sa aton mga history nga mga subjects sang una na ginlaunch ini nga kasugtanan June 1989 sa idalom pa ni anay President, the late President Corazon Aquino nga nagadumili sa mga militar kag pulis nga basta-basta lang magsulod sa mga campuses ng UP ang mga wala iya nagapahibalo sa university administration. Di para kay Lorenzana ang kasugtanan nga ina obsolete. When I say obsolete, wala na ginagamit man. Ti hambal pa niya na hibaluon Manila kung bala may mga na kung may ara pagid nga kaangeng kasugtanan sa iban nga state university sang aton pungsod Pilipinas. Okay? May any reactions? May mga reaction na ding iban. Okay lang. Alauna, 59 Action Radio Philippine Standard Time. Padayon man si Tita Wilma. Antes man kita malipat sa aton man dira mga kauturan. Balik si Tita Wilma pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercials. Mayong hapon lang daliwat. Mayong hapon kag hi and hello lang dire sa mga nagaupod sa iton sa This is my life, no? Dire sa tawe. Ingani tawe. Ara sila ho. Salamat gid mayong hapon. Erwin Gonzalez, good PM Tita Wilma, salamat gid sa imo. Mayong hapon Tita Wet, miss you. Mimi Erminda Duping Atong, salamat gid. To Alex Fuentes, I'm listening and I'm watching Tita Wet. So salamat man sa imo. Kag mayong hapon. Kay Inday Giselle Franco, mayong hapon tawe, kamusta lang kamudera gaulanda sa inyo sa maawa ay. Inday Blaza, mayong hapon. Kay Amor Malayang, hello Tito Wilma, maayong hapon man sa imo. Adjong Dimaranan, shout out kay Almer Bunghanoy sa Christchurch, New Zealand. Kag Galicia family also, yes. So good afternoon nila sa kay Elmer Bunghanoy sa Christchurch sa New Zealand. Okay? Kag magluwas man sina Tita Wilma about to Dennis.
Dennis Richard Tiboro, magkamusta mayong hapon lang sa imo. Mayong hapon Tita Wilms, kada mabatian ko bala imo tingob daw madumduman ko dayon sa Tita Karen Carpenters. Bag Tita mo sa Karen Carpenter. Daw may hawig ka mo tingog. Thank you good to Dance and good afternoon man sa imo na. Vicky Zamora Fuentes, Tita, good afternoon watching FB Live in Singapore. Hello, Ma'am Elizabeth Maleka Gamala. Good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet Reverend Father Kasim Batalya on his birthday today. Likewise, happy feast day in honor of Saint Sebastian, patron saint of the Diocese of Bacolod. God bless us all. Thank you, Gid. More power to ARB number 1 AM station. Fiesta Gidman Subong. Fiesta Subong sang San Sebastian Cathedral. Di ba? Galing ka ti. Medyo hinay-hinay mo kay ti. Hindi man ta kapag gusto mo, na? Elmer Hilsan, greet ko lang mga kasimaryo ko diri sa Barangay Hagimit, La Carlota City. And also, Bot and Hilsana family, or what? No? God bless us all. Marjorie Rivera is watching from Villa Angela Subdivision. Tita Wems, good PM. Monitor lang ko. Di matugnaw. Matugnaw sa Mabini, Valladolid. God bless you, Tita Lee. Ugling ko ito, miyaw boss ko. Si Ray Lastiere. Kamusta lang ko no sa imo, Tita We? Thank you, kid. No? Tita, pag-greet sa mother-in-law ko in heaven. Criselda Pacardo. Thanks and more power to your program. Evangeline Dungog Pacardo. Okay? Hasta lang dire anay, balikan ko lang karon iba ninyo nga mga greetings, okay?
Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw. ang ito na basahon nga sulat sa sininga hapon, naghalin ini sa nagapatawag sa ngalan nga Elena. Kag ang sulat ni Elena nagasiling, nakuha na ito ng sulat ni Elena sa iTunes sa Messenger. No? Dali niya ginpadala sa personal account ni Tita Wilma sa Facebook. No? Ang iya sinisulat na gasiling, Dear Tita Wilma, ako gali si Elena. May bana kag may bata na. Nagka-interes man ako, Tita Wilma, sa pagsulat sa imo. Samtang ako nagapamati sa This Is My Life. Kay gusto ko man mabatian ang imo opinyon na tungod sa amon sitwasyon sang akon bana. Natungod ini sa amon pagpangabuhi, kag sa desisyon man sang akon bana. Gusto ko lang ipamangkot, tita, kay basi may ara paman bala, na? Nga iban nga paagi, nga pwede ko marason sa bana ko, nga hindi ko gusto mag-estar sa ila balay, upod ang iya mama kag papa, kag ang iya utod, nga may magkakabataan man. Ang naghambal sina sa iya, Tita Wilma, mismo ang iya mama. Nga, sa ila kami maestar, dala ang amon baby. Kag nagapati siya, nga mapasugot ang bana ko, nga didto kami maestar. Galing, tita, kung didto kami mapauli sa ila, ang utod nga babae sang akon bana kag mga kabataan, ara man, kadamo sa amon. Ang hambal sang mama sang bana ko, imbis nga ibayad namon sa arkila sa nga amon ginaestaran, supton na lang namon para makabakal man kami sa balay sang balay sa ulihi. Abi mo ta, ginpanugid-sugid na inis sang akon ugangan nga babayi sa iya mga kumari kag kaparyentihan nga ang bakante sa ila balay para gid sa amon. Sa tudtuod lang demanding ang bana sang ang mama sang bana ko, ano man daw no? Demanding ang mama sang bana ko, kag permilang na siya man, nagapangayo, imbis nga mag-obra, tungod wala man siya sa may ginabatsyag sa lawas. Pwede pagid siya ya, Tita Wilma, kay hindi pa man siya senior citizen. Sang nagbata na ako, ang ginashare sang bana ko sa ila ni mama niya, medyo ginbuhin-buhinan niya. Gani, medyo amat-amat man ang problema. Naglain ang iya buot, sang naghambal ang bana ko, nga basi pwede pa man lang makapangita sila sang paagi, dugang man para sa ilaglastuhon. Magluwas
sa gina-share sang bana ko every month sa ila. Madugay na gid man Tita Wilma ginakulit sang iya mama ang bana ko nga sa ila magupod sa pagpangabuhi bisan wala sang na-save. Kay nga nagasilig sila sa bana ko kag puro sila utang kag molestya man sa amon. Para sa akong Tita Wilma, okay lang nga magbulig, hindi bala? Okay lang nga magpadala, mag-share sang budget para sa pamilya sang bana ko, labi na sa iya ginikanan? Pero hindi ko gusto nga permi sila magsalig. Kag nagalain ang buot kun hindi makahatag ang bana ko. Ang akon lang pamangkot kun paano na lang kami sa ulihi. Ginapamangkot ko man siya, pero madamo siya sang hindi maeksplikar sa akon. Kag permi nagapangayo sa akon kay nagareklamo si mama niya. Nga kulang ang iya ginahatag. Tita Wilma, may bata na kami nga duha iya. Ang natabo pila ka bulan kami nga nag-over budget kag nagamahal kag nagadako ang gasto namon tungod nagadako man ang amon bata. Magluhas sa iya mama ang utod diya pa. Gastadura man, hindi kabalo mag-uyat sang iya finances, pulos man utang sa iban, kag hindi man kabalo magdisiplina sa iya mga kabataan. Actually, Tita Wilma, ang magulang nga babayi sang akon bana, abroad ang iya sini trabaho. Kag nagapadalaman bulan-bulan, pero kulang pa. Naistorya ko ang bana ko nga hindi ako gusto nga mapauli kami sa ila. Pero ang opinyon naman niya, tita, mas maayo ko no ka nagaululupod. Pero hindi gid kuya. Ano man ta, may masuggest ka nga paagi para nga mahambal ko sa bana ko nga hindi gid ko komporme sa maayo lang. Problema gid para sa akon, Tita Wilma. Nagaka-stress ako. Salamat, Elena. Ay nga mga anak, amo gina ang budlay kung magpangabuhi na kita. Na? Pero nakita may naton ay dali lang gid Elena. Salamat anay, no? Salamat sa imo kag mayong hapon, na sa ginpadala mo nga sulat, no, sa aton sini Facebook account, sa aton Messenger, na nga naga-share man sang imo problema. Na naga-share sang imo problema kag nagapangayo man sa aton sang aton opinyon na hanungod sa imo sini sitwasyon. Abi mo day, ari lang mahambal ni Tita Wilma, reaction sa imo sitwasyon. Subong, hindi pa mabudlay, subong mabudlay gani sa imo, nga wala pa kamo dito maglumon, paano pagid kun? Paano pagid kun mag-ululupod kamo sa isa lang kabubong? Una-una, hindi lang niya kamo ang malumon sa mga ugangan mo. Ang utod siya pa, may mga kabataan pa. Kagang ilalilisuan kung anong ilang mga kompromiso, ang imo bana. Paano ina? Nan. Subong nagagamo ng pensar mo, hindi ka nakabalus ng himuon mo, ano pagid-ayhan, kung ara pagid kamo sa ila puder. Kabudlay day, bisan gani nga, lain ang inyo, lain ang imo balay, lain ang ilaman didto, ara tanan kung ano ang kinanglan, kung anong problema, ang ila dalaganan ang imong imo bana, nagaka-stress ka na gani. Amon na ang nagatag sa imo sang problema, kag gusto mo man pangayuan sa opinyon ni Tita Wilma kung ano ang maayo nimo nga himuon.
Ah, na nakitaan bala naton ang kinaiyasang imo si Nibana na inang hindi siya makahibalo mag-say no. Mo nang budlay nga tawo no na inang hindi ka bala kabalo mang hindi. Amo man kamo sina. Lagin nga mga tao. Ako kung kaisa hindi man ko lang magkaambal hindi. Kapin pa kon natungod sa kabataan ay abaw do ginakumos ginayong dughan ko. Nan. Amo na bala. Pero there are times nga kinahanglan gid. May tunlon ka gid nga bagay para makasiling ka nga heads up niko. Hindi. Makasiling ka bala nga hindi. Wala ako. Daw mga amo na bala. Pero kabudlay no, mahapos lang na may hambal pero kabudlay gid himuon. Gani sa imo idealan na wala sang iban nga paagi kundi mare. Batsyagon mo ang imo sinibana nga ara siya sa maayo nga balatsyagon, maayong iya panimuot. Kalmado siya. Istoryahan siya sang maayo. Istoryahan siya sang maayo nga nagatubangay ka mo kag ipabatsyag mo sa iya ang imo gusto ipahangop sa iya. Ipaintyendi mo sa iya nga may kaugalingon na kamo nga pamilya. Ipaintyendi mo man sa iya ang dapat priority niya. Gani dapat unahon ninyo ina. Kag hindi ang iban nga tawo. Hindi iban nga tao. Kaya may ara tendency kung kaisa nga masay, hindi man na iban nga tao ang pamilya ko. Yes, insakto ina. Pero tungod ginsulod mo ang panibag-o nga bahin sang kabuhi, nagumpisa ikaw sa pagbalay sang imo pamilya, sa pagtukod sang imo puluyan, kinahanglan gid ang imo bilog nga atensyon, bilog nga kabudlay, ang tanan ihatag mo para mangin maayo ang resulta sina sa ulihi. Ara sila yes, arang aton ginikanan, arang aton mga utod. Kung makasarang kita magbulig huo, pero dapat unahon anay naton ang kinanglanon sang aton panimalay. Halin sa bisan hindi material, di ba? Halin sa pinakagamay nga bagay. Tubtub sa mga material nga bagay, kinahanglan ihatag naton sa aton kaugalingon nga tuluyan. Kay nagdesisyon kita nga magwa sa aton pamilya kag magbalay sang aton kaugalingon na mismo siguro ang bana mo inday elay na nakahibalo kung ano nga klase ang iya iloy, di ba? Sa landigan siya sang iya iloy tanan ara sa iya pero dapat magpabatsyag man siya nga may responsibilidad na siya nga amo na bala na maintindihaman sang sa maghipos-hipos siya. Tudluan mo siya. Not necessary nga tudluan mo siya, kundi paintindihon mo siya nga hindi lang siya maghipos kag magbaw sang iya ulo. Kundi dapat maghambal siya sang iya nabatsyagan, kag maghambal nga ang iya kabuhi hindi na pareho sang una nga soltero pa siya. Nga ang tanan nga income mahatag sa iya. Kay may ari ka na imo kaugalingon nga dapat suportahan. May pamilya na ikaw in short. Kag isa pa ang ginapamilit niya iya nga maglumon kamo didto anak pinakamabudlay ina. Bisan sa akon may mamangkot nga ay tita we mamanay na kubla, tita we mga saway na kubala, singkuti paano? Nan. Dito lang kami anay sa ila kay ti igo lang na nga ay anak. Kung gusto ninyo nga mahimo ninyong inyong mga plano para sa inyo pagpangabuhi, bisan isa lang kahakop nga bugas da iya adlaw-adlaw may ara kamo. Kun kamo lang maigo gid na. Kag mabatsyagan ninyo ang kabudlay sa pagpangabuhi, nan. Bisan gamay lang ng hululagan nyo, na, sala, hiligdaan, lulutuan, amo na, dera kamo sugod. May pinggan kamo, may kasirola kamo, in a simple way. Mabatsyagan nyo kung wala kamo asin mo, kung ano ka budlay, wala kamo tilig-angon, may isda kamo, nakabakal kamo isda kag panakot, pero wala kamo asin, tilas ay, di ba? Tiyong kisa ay nga aamon ni, at
At least sa sina nga paagi girl, Elena, na mabatyagan ninyo ang kabudlay, kag makita ninyo kung anong dapat ninyo himuon sa dason. Sa madason nga mga hitabo sa inyo kabuhi. Amo na siya ang nami ipabatsyag sa bana mo, kag ipaintindi mo. Na. Kag ipabatsyag man indi, nga magbulag kamo sa iya ginikanan gid totally, kundi ipaintindi niya sa iya ginikanan nga may pamilya na siya. May bata na siya. Na? Kay kabudlay, may katunga ka sa imo atensyon, totoo, wara naman, Tita We, na? Kabudlay mo, pangabuhi ka de, ho? Ang salandigan, ikaw sang tanan, ga-branch mo, do tudlo mo, do palad mo nga damo, tudlo mo, ang imo sinitagan atensyon, tingin kisa hindi mo na masarangan, pero gahuo, kagabaw ka lang. In return, gaka-stress ka, ano, balatian. So, amat-amata, hindi pagpabaying bana mo, ipaintindi sa iya ang dapat kag maayo. Kabalo ko nga sa kahipuson sang bana mo, yes, bisan mahipuson siya, kag hindi siya makabalo maghambal indi sa iya pamilya, paintsindiha lang siya sa iya responsibilidad sa inyo pamilya nga gintukod. Kag i-try mo man na, apply mo man na sa inyo pagpangabuhi, nga kinanglan ang inyo kabataan sa ulihi, hindi man magsalig. Hindi man magsalig, kag kamo mismo nga mag-asawa, sa ulihi hindi man magsalig sa ila. Hindi ka kung kaisa, bala may ara, gitya ginikanan, hindi ta na madula, tawi mo. May mga ginikanan, gidya nga, ay, ginpadako ta ka mo, ginpa-eskwela ta ka mo, anay amo na ng inyo mga sitwasyon, nagayuhan ka mo, talikdan nyo na lang kami. Hindi na iya amo. Sa tuod-tuod ho, balik doon tang ginikanan ta, hindi ta pagpabayaan ng ginikanan ta, pero kung kita may kaugalingon nga pamilya, nakafocus kita dira, pero ginabalikid naton sila. Kay hindi na iya naton obligasyon nga mga kabataan. Nakadepende na sa imo nga bata kung paano ikaw ginpadako sang imo ginikanan. Dira makitaan, mabatyagan kung ano ikaw nga klase sang bata para sa imo ginikanan. Kag dira man makita sang ginikanan kung ano nga klase ikaw nga bata, kag kung paano nila ikaw ginpadako nga resulta man sang imo pag-ulikid sa ila. Amo man lang ng simple iya nga ano sa aton kabuhi mo. Ara, nagaupdanay, nagakoopera, nagapalanggaanay ang tanan. Pero mga anak, kung kamo magpangabuhi, hibaluon gininyo ang inyo mga prioridad. Kung ano ang dapat unahon. Kag ang hindi dapat i-explikar, magpaathag, para mag-inintsindihanay, para wala sang komplikasyon ang inyo pag-inupdanay bilang pamilya, extended family, na di ba, kadamo pa na mga sangkad-sangkad, sugpon-sugpon, basta maayo lang ang tanan. Naglawig naman ang litanya ni Tita Wilma. Alas 2:26 na Action Radio Philippine Standard Time. Masuggest lang gid ni Tita Wilma sa imo. Again, Inday Elena, istoryasag maayo ang imo bana. With feelings, paamo ka na bala. Kinahanglan arang imo balityagon. Inang nami bala nga pahanunot kag pag-eksplikar sa iya nga maintindihan niya ang tanan. Kag hindi man sili nga utdon mo ang maayo nila nga relasyon sa iya iloy kag sang iya mga utod. Ang maayo lang para sa ayton pagsinalayo. Alas 2:27 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, ang ito na Panyawan Liniment Oil, said Panyawan Liniment Oil, produkto sang said marketing. Tandaan lang, Panyawan, ano gani, manunggal, inasangton po. Gani ko ni may arthritis, may rayuma, kag sa karon nga panahon nga matugnaw ang aton klima, kinahanglan mo gid ang said Panyawan.
pagkatapos ng pilaman ka mga commercials. Okay, Mayong hapon, Tita Wilma, tamyaw ko lang family di mall sang Kanduni, kag Lapian, sang Mindanao. Family Lubrido sang La Carlota, halin kay Blessel May Cardinal di mall, Lapian, sang Kanduni. Hazel, good afternoon lang gid. Nolly Gay, Villaris Achivar. Hi, Tito Wet. Good PM. Hello kay Ramon and Lucy Kyle. Bimbim Achivar. Ga-monitor gid always. Miguel Nambong. Mayong hapon, Tita Wilma. Okay, salamat gid. Diego Mambo listening here at Barangay Cartagena border. Tito Wet with traffic enforcer, police, BHW, rescue team. It's me, Diego Mambo si Palay. Sa aton dira mga frontliners dira sa may Cartagena, no? Sa may borders ng Cartagena, dira sa may Sipalay. Salamat gid kag mayong hapon sa inyo tanan. Ara naman siya si Kelly Comi. Isa naman ka money trading. What sa inyo kung natamyawon ka mo dira ka hindi ka mo mag-click sang iya link kay tapos giga mo. Maria Luz Grijaldo Maguna. Hello, Tito We. Good afternoon. Watching live lang ko di kag nagapamarti man sa radio. Thanks gid. Athia Kim Eriman. Mayong hapon, Tito We. Tawe, pag-wit ko birthday, hinablos ko si Lara Joy at Yensa sa Pulupandan. From Gina Herona Fernandez, Lara Joy, Lara Joy at Yensa, happy birthday sa imo. Na? Okay, Cheris Trimucha, Tita We, hindi kita marinig. Hindi, siguro na timingan inang nakamute kita. May ara nga, hindi pwede on air, hindi natin ma-live. So, okay lang ina. Selling ni McDonald Aligado, ano ang topic how? Ginreplyan niya da ang Robert Roma, patamyaw lang kay Gary from Barangay Rumirang. Tita We, kanami isang topic mo subong related ko kaayo sa stories ng sender. Okay, see? Junior Gazataya, hindi ko kabati on air. Tita Wilma, kalain gid. Kanami tani pamatian, hindi bation. Sa din sa radio. Wow. Inday Sally. Hi, miss you. Sally Carman, kagwapa sa imo, kanami. Nagapadugang sang kasana kakaanyag. Maanyag. Ikaw ang maanyag. Love you, miss you. Inday Sally Carman, madumduman. Sa itong mga palanggaman ng mga tagpalamati. Gapamati ko, ara kada sa nulit si ay na. Miss Tina, good afternoon lang dira sa inyo tanan. Thank you, kid. Gapamati ko, hindi mayo signal niyo gahagong Tito Wilma. Junior Gazataya, ay hindi ko nun namin signal ta. Okay. Siling ni Inday Virgie Alpinda. Action, Tito We, good PM. Late ko ba? Nagwa ko bimo. Nice looking you, Tito We. And good PM from Salin Homes. Halong gihapon, Tito We. And God bless you and your family. Thanks, gid Ma'am Virgie Alpinda. Babe Solis, mayong hapon, Tita Wilma, watching from Bago. Cheris Trimucha from Quezon City. Thank you, kid. Good afternoon, Tita Wilma, watching from Kabangkalan Fellowship Baptist Church, Kinder School Incorporated. Tamyaw lang, please. Family Kalipong, more power and God bless. Salamat, gid. Halinin na kay Inday Girly Kalipong. Inday Jean Officer, good afternoon, Tita We, present from Singapore. Keep safe all. Thanks and hello to Action Radio Energy Fans Club. Thanks, girl, na. Jan Evelyn Tumakin Brose. Hi, mayong hapon watching from Sipalay City. Thanks, gid. Tita We, miss you. From me, Erminda Duping Atong. Salamat, gid na. Inday Blazara man ka. Okay, salamat, gid. Okay. Relax lang, balikan lang ka mo dugay-dugay ni Tita We.
time. Balik kita sa pagpangalaga diya sa This Is My Life. Inday J. Ann Villar Alunar, how are you? Thank you, Gid, and good afternoon. Padayon si Tita Wilma. Ari kita sa bahin sang FYI segment naton. Ang for your information, at sa nahambal ko ni kaina, ano ang aton sinitupiko gani to Tita Wilma? Ang aton sini nga tupiko iya karon nga hapon, mga pagkaon, bago kahilab ang sulok-sulok ko, na mga pagkaon nga good, mga pagkaon nga bad, mga manami kag hindi manami nga pagkaon para sa aton mga kauturan nga mga diabetic. Magsiling kita gani nga diabetic, ina amo ang mga palangga naton. Inang mga palangga naton nga may mataas nga blood sugar. Damo kalamay sa inyo dugo. Diabetes. Kung may diabetes ka, ang tawag sa imo is diabetic. Kabalo kita mga palangga naton nga mga tagpalamating ang diabetes. Isa ina ka masakit nga sa diin ang imo bala pancreas. Ang imo pancreas hindi na maka-produce sang nagakaigo nga insulin para sa imo sinilawas, kag sama-sami resulta ina sang hindi mo nami nga lifestyle, sala bala nga lifestyle, ina nagapinagusto na lang. Pero tandaan lang naton nga ang diabetes may duha ina iya ka klase. Type 1 diabetes, may ara man type 2 diabetes. Ang type 1 diabetes masami, muna yung muna yung pagtaas ng kalamay sining mga hubines naton, mga kabataan naton. Kag ang type 2 diabetes naman, inang may mataas nga kalamay sa iladugo, nga mga may edad na. Gets nyo? Yes. Kung mga huben pa, type 1 diabetes, ina, pagdalag ko na type 2, di ba? Ang type 1 diabetes, amo inang pag-angkon, pag-angkon sang antibodies, sa nga amo iya antibodies nga nagaguba sang aton mga cells, ang mga cells sang aton pancreas na amo nang sa type 1 ang antibodies nga nagaguba sa mga cells sa aton pancreas. Samtang ang type 2 diabetes naman, amo ni siya ang nagapahuyang, nagapaluya, nagapawiken mismo sang aton pancreas. Nga sa diin ginabudlayan ang aton pancreas sa pag-produce sang nagakaigo nga insulin para sa aton bilog nga lawas. Sa mga diabetic na ito, nga mga kauturan din kamo sa type 1 or type 2. Kung mga may edad-edad na is type 2, di ba? So, sa sini nga hapon, pwede ko man i-share sa inyo ang mga pagkaon nga makapalain sa inyo. Sa inyo nga mga diabetic. Ang white rice. Pero magsiling ko yung white rice, ang kasulod sa pinsar ko, the whitier the rice is, the higher the sugar content. Hindi ko na madulipatan ng hambal sang doktor. Amo na nga, bisan kita mismo sa kaugalingon ta, nagahalong mansinang diabetes nga ina. Pero so far, salamat sa Diyos, hindi kita iya diabetic na. Okay, white rice. Ang white rice, o kung puti nga bugas, nagabadlak-badlak nga bo, kinamit gigaunon, makaapekto ina sa blood sugar level mo. Kay nga ina baw puno-puno gid ina sa carbohydrates, nga kun inang carbohydrates nga ina from white rice ara na sa sulod sang aton lawas naga-divert ina into glucose o kun sugar, right? Yes. Kung pwede pa lang, hindi kita mag-white rice. Patatas, baw ka namit sa patatas. Pwede na ito mahimo na nga potato salad. Simple lang ko, potato salad. Butangan mo lang mayonnaise and something herbs. Tapos kabalo ka magtimpla namit na without knowing ang patatas gali is higher ang iya sa ni sugar content. Hindi na siya nami sa mga tao nga diabetic. Kay nga magluwas sang kakulang sang sustansya nga ara mismo sa patatas,
mataas man ang iya sini quickly absorbed carbohydrates. Kag may mataas siya nga glycemic index o kuninang GI value niya bala na bukapin pa kun ano ganing namit sa patatas, french fries, baw mga anak, huo gyan, no? Hinay-hinay gyan. Man. Pagkatapos, ari pagin, namit pagin ni Tita We, ang cake and pastries. Wow! Hindi ka budlay man mo kung why sweets sa lawas ta. Di ba lang? Gahatag sa aton, ang sweets gahatag sa aton energy. Kung magluya-luya ko or mag-hypo ka, take ka lang, kaon ka lang tamis, gapisik man. No? Hindi, ang cake and pastries, no? Ang matamis nga pagkaon, mga diabetic, hindi maayo para sa inyo. Tungod nga, sa iya mataas nga sugar content, mataas nga sodium, may junky white flour pa, kagdamo siya preservatives, right? So, likaw-likaw lang, gamay man, pero okay lang. Ang soft, kag energy drinks, abaw. Ang mga amo sina nga mga ilim nun, makapalain, gid para sa inyo nga mga diabetic. Kaya nga, damo ni siya calories, kag nagapadugang pa sang inyo sa ni weight inyo kabugaton. Soft drinks kag energy drinks, nan. Ang raisins, ara, ang pasas. Ang pasas kalabanan, di naghalin gini sa grapes, mga something na mo di ba? Dahil nagambal na kung gani sa inyo, nga hambal sang doktor. Magkaon gani ka mo grapes. Limit lang ka mo sa 1, 2, or 3. Hasta lang dira. Na? Kaya nga, may unod na siya. Na ang raisins, dried na siya mo, di ba? Dried. Puno-puno gina siya. Na? Puro-puro gina siya. Or concentrated sugar ina siya. Nga, nagapataas ang level sang inyo glucose sa dugo. Nga mas labi pagid nga makapahamak sa inyo nga mga kauturan naton nga mga diabetic. Okay sa inyo, hindi. Galaghong pero gayuhong. Which is right, di ba? Okay, ang white bread pagid Tita We, na? Ang white bread, namit gidya kapin pa may ara kita kilala nga diabetic, magkaon na iya, tapos kaon, may ita pa na iya, tinampay mo, kinilan sa wayon, na? Ang white bread, kabalugid kita nga, ang white bread, himo na siya sa white flour, di ba? Harina nga, yes, puno-puno sang starch, nga isa sa pinakamakapalain sa mga tao nga may diabetes. Kay ang refined carbohydrates nga ara sa white bread, nagaresulta ina sang mataas nga glycemic index or kung GI nga nagapadasig sang pagsaka sang inyo blood sugar level, mga anak. Pamati kid. Kag ang palm oil, abaw. Ang palm oil nagaangkon sa saturated fats nga nagapasaka man sa inyo blood cholesterol levels. Ang may taas nga cholesterol sa dugo naman, isa sa mga nagapanguna ina nga rason sa pag-atake sa inyo heart. Okay? Isa pa gid, coffee drinks ang mga ilim. Yes, mga kafe. Hindi man tanan. Pero ang caffeine sa kafe, among nagapataas sang glucose kag insulin levels ninyo. Gani ang mga diabetic, kinahanglan, hinay-hinay lang sa pag-inom sang kafe. Pwede kamo makainom sang kafe 2 to 3 times a day. Pero kung daw ginabudlay-budlayan, kung daw ginabudlayan na kamo sa pag-control sa inyo blood sugar, better to stop coffee. Okay? So, ina, ang una nga na-mention ni Tita Wilma, ang nahambal ko pa lang is ang mga pagkaon nga makapalain kag indi nami sa inyo nga mga diabetic. Ti hambal ko maayo kag hindi maayo, pero ang mga maayo nga mga pagkaon para sa diabetes, buwas ko na ihatag sa inyo. Bawa excited para kung ano tawi para mo na lang nagkauno namon. Wait lang kamo, na buwas kayo ka ang aton oras mo horoscope si Tita Wilma. Gani relax lang kamo dira, ha? Okay, amoy nang kabahin sa aton FYI segment this afternoon. So sa aton mananay dira mga
pahibalo. 24 hours under broad. Okay, hi lang, hi. Gina Herona Fernandez, thank you again, no? Good afternoon, Tita We. Ako, ba sila yan na? Akay Babe Soles na lang anay. Girly Kalipong, yes. Cherise Trimucha, watching from Quezon City. Babe Soles, mayong hapon, watching from Bago. Yes, kay Robert Roma. Good no nati Wilma. Nami isang topic mo subong tita, related ko. Yes, thank you again. At amyaw-ya ko no ang mga taga Barangay Rumirang. McDonald Aligado. Gapamangkot siya. Tiwag kakabati ko na no to. Okay. Nining mo preso bribagan, Neng. Good afternoon. Salamat, Gid. Alyansky Ko. Ko? How do you pronounce your family name? Alyansky? Ko or Kowe? Good afternoon, Tita Wilma, watching from Himamaylan. Okay, watching from Himamaylan. Patamyaw sa Hilanggala family. Sherilyn Oro Javier. Wala sound tawe, hindi basta may ara kita part nga hindi pwede ma-air live sa FB. Ginamute ina, ha? Okay. Near Gonzaga Malan, good afternoon, watching from Salay City. Yes, kay Exla or Slav Rich Torres. Good afternoon, watching from Barangay Kamingawan, Kabangkalan City. Inday Blaza, good afternoon man. Tawi, always akong nakikinig sa programa mo. Yung mga magaganda mong advice, relate ako. Kaya pa-shout out na lang po sa Family Trimucha of Don Salvador Benedicto. Mimi Garcia, salamat gid. Hi, Tita Wilma, watching here from Silay. Good PM. Si Wilma Cabarles ni sang Isabela. Lain naman mo account name, hindi Wilma. Tawe, ako kung magluto ko patatas, ginahimo ko pure ball para complete na siya. Wow. Julie Militado Patrimonio sana all. Tawi ka namin, gidya sa imo magambal. Kanta gid mag-pronounce. Maintindihan gid bulaw. More power and God bless. Mimi, thank you gid, ha? At ito, Christian Roa, thank you, mayong hapon. Lily King, I loved your topic. Thanks. Greetings from UK. May sugpon pa na buwas, Kakay Inday Chin Officer, thank you, kid. Ha? Okay, so, relax lang kamo da, balikan lang kamo dugay-dugay man ni Tita Wilma.
Kadto na kita sa pagbasa sa mga zodiac sign para man sa itong text sa horoscope sa karon nga adlaw. Nanay Auring, mayong hapon lang dira sa imo. Sa itong horoscope karon nga adlaw Miyerkules, Enero 20 tubtob Pebrero 18. Sa mga Aquarius, are pamati ang inyong horoscope karon nga adlaw, hindi kamo magpanahor. Tungod amo ina ang mangin upang sang inyo pag-asenso. Nan. Sundon mo lang ang suwestyon sang imo partner para nga mangin malipayon kamo. Maswerte mo nga mga numero ninyo, nga mga numero Aquarius, 3, 35, 30, 22, 11, 45, kag 9. Brandy yellow is your lucky color. Pisces, ang mga Pisces, naman mo ini mga nitao, Pebrero 19, to Marso 20, Pisces, hibaluon mo gid ang protocol. Kagimuon mo gid ina iyang, masiling bala natin habit or ugalion mo na ina bilang prevention sa kung ano man nga masakit. Kinaglan mangin matinlo man ang imo palibot. Matinlo ikaw sa imo palibot. Pisces, 10, 30, 26, 20, 15, kag 8. Sign blue is your lucky color. Kag sa mga Aries, ang mga Aries na taong Marso 21, tubtob Abril 19. Madamo ikaw sa mga pagtilaw nga atubangon karon nga adlaw, Arian. Pagpangamuyo, yes, makabuli gid hatag solusyon sa imo problema. Pilion mo gid nga magmangin maayo ang imo balatyagon karon nga adlaw. Mga maswati mo naman nga mga numero 5, 25, 18, 10, 35, kag 42. Duhat purple is your lucky color. Taurus, ang mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, matutom kagidya sa trabaho mo, Taurian. Kag ara ikaw sa husto nga lugar sa imo pagpangabuhi. Mangin mabinuligon ikaw nga tao sa mga nagakinahanglan. Mga maswerte mo naman nga mga numero 4, 13, 25, 36, 10, kag 24. Jade green is your lucky color. Sa mga Gemini na tao Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Ang imo ang imo ginapatihan kag ang imo breathing exercise makabulig na sa maay nga sirkulasyon sang hangin para nga magtawhay ang imo mabugat nga dughan karon nga adlaw Gemini nga aman maswati mo naman nga mga numero 1, 16, 32, 28, 19 kag 21, hindi, 28, Tita Wilma inaonan. Electric blue is your lucky color. Sa mga Cancer naman, mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Cancer, suno sa imo horoscope, ang tanan nga sobra malain. Pilion mo, kag himuon mong husto nga diet, kag proper exercise, para man sa imo ikaayong lawas. Mga maswerte mo naman nga mga numero, 32, 40, 20, 25, 8, kag 14. Carrot orange is your lucky color. Alas 2:56, Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang. Balik pa si Tita Wilma pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat nagligan, ikaw gihapon
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you.
pagpangamuyo, of din ninyo si Tita Wilma para sa Orasyon Barata batok sa COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Magandang mga tawag palamati sa pag-upo ninyo kay Tita Wilma sa pagpangamuyo sang Orasyon Barata batok sa COVID-19. Padayon lang kita. Okay? Yes. Kay dilakos kay Nanay Isabel dira madamugin nga salamat. Salamat gid kag sa kay Inday Marnie siling niya ho. Siling niya ba nahidlaw na gid siya sa iya amay dira sa may dumaraw ka peace kay Tatay Gelson Paliado. Miss lang ko lang gid sila Tita Wilma. Okay na. Pasensya lang gid sa wala naton malabutan pero kita magapaalam sa itong pagpangalagad sa This Is My Life. Pero pagpangapikapi naton dira ninyo pagkalipatan na itong Zandon Plus ang kafeng suabe ng aroma, suabe ang timpla kag suabe ang sabor. Okay? Para sa itong coffee break, Zenton Plus Coffee. Kag sa itong man pagpaalam ang itong Bible verse for today, halin sa 1 John chapter 5 verse 5. Who is it that overcomes the world? Only the one who believes that Jesus is the Son of God. I can't say goodbye. Saliwat, salamat gid. Utang lang. Buwas naman kita mag-up-deny. So stand by sa may taong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.